Sa number 2, isa ka pulis ang patay matapos matiruan sang subject sang Buybust operation sang kagabi. Nagbato og natiruhan sang Buybust suspect ang police operative sa Police Station 9 sa tubangan sang isa ka motel sa Barangay Singkang Airport sa Bacolod City sang kagabi. Nagabot sa caliber 45 pistol ang 32 anyos nga suspect kag gintiro ang biktima nga si Police Master Sergeant Romulo Galvez, miyembro sang Station Drug Enforcement Team. Naigo sang bala ang pulis sa iya natuo nga paa. Gindala ang pulis sa Bacolod Adventist Medical Center apang siya ang nagtaliwan pasado alas 12 sang kaagahon subong nga Biyernes bangod sang hypovolemic shock secondary to gunshot wound. Samtang nadakpan ng suspect kag na-recover sa iyang 5 ka mga pakete sang suspected marijuana nga nagabalor sang 48,000 pesos. Nakuhaan man siya sang magazine kag 5 ka mga bala. Sunod sa kay Bacolod City Mayor Greg Gasataya, ilagi na kondinar ang pagpatay kay Police Master Sergeant Galvez nga sa amuman nga adlaw anda sa Buybust operation nakaserbi pa sang madamo nga mga warrants of arrest. Naghatag ang syudad sang bulig pinansyal sa nalisdan nga pamilya ni Galvez nga anay katapo man sang SWAT.